Ginako sang Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporation Incorporated nga mayara sang paglapas ang ilang mga unit na hanungod sa anti-sardinas policy. Sa interview sang Bombo Radio kay Hailey Alcarte, ang Vice President sa nasambit nga kooperatiba, iyagin pahayag nga estrikto ang ilang opisina sa pagsunod sa mga ginapatuman nga mga ordinansa apang may mga tion suno sa iya nga hindi mapunggan ang mga pasahero sa pagsakay ilabi na kun rush hour o kun malain ang tiempo. Suno pa kay Alcarte, ginatutukan lang sang Land Transportation Office o kan LTO kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga overload nga mga modernized jeep. Apang suno man sa iya, wala sini ginasapak kag wala ginapangdakop ang mga kolorom, ang mga unregistered kag wala sang prangkisa nga mga jeep. Bangod diri nagapanawagan sila sa mga nasambit nga ahensya sang gobyerno nga mangin patas man kuntani ang pagpatuman sang mga pagsulundan kag dakpon ang nagakadapat nga dakpon. Madumduman nga mas nanginhugot subong ang pagpangdakop sa mga overloaded nga mga pampubliko nga mga salakyan kasunod sang naglalapta sa social media nga mga post nga nagareklamo sa tuman kagutok nga mga modernized units sang jeep. Ako na ako na to, no, may mga nagkalatabo nga mga overloading, no, sa mga nagkalain-lain nato ng mga units. Ini man tungod sa resulta sang pag-ugong, no, sa aton ng mga pasahero, especially during rush hour. Nakita naton daw single out lang yan ang atong diri sa Western Visayas, especially diri sa Iloilo. Ang pamangkot karon, ano gibala ang rason? Ang atong yung gusto nga makita pagit nga himugon sa aton na LTO, hindi lang nila pagfokusan ining overloading. Fokusan man nila ang mga nagakalatabo subong, especially ini aton nga mga kulurong, kag ang ining mga registered naton nga mga salakyan nga padayon na nagadalagan sa kalsada apang wala na sa mga prangkisa. Si Hailey Alcarte, Vice President sang among nga kooperatiba.